Mga kapuso probinsya sa Iloilo nagapanguna sa 2025 Western Visayas Athletics Association Meet. Pila ka mga ginikanan todo suporta sa ilang mga kabataan nga nagpasakop sa mga kompetisyon. Si John Sala nakatuto. Basta gani suporta, wala gindira nagapaulihi ang mga ginikanan. Apang ang Iloy nga si Rodora Cordova, 101% ang suporta sa iyang bata nga si Maraya nga nagrepresentar sa Iloilo sa 400-meter hurdles. Kaduro gid naka-relate ka nga ako ang nanay nga naga-cheer sa akon nga bata. Ay ko gid ginapabayan ang bata ko. Maskin sa din ano nga hampang na ko gid suportahan ko gid para kung para maabot na gid ginahandom na. Gani Maraya, nasiga kay basi maunahan ka pa ni Nanay Rodora. Maraya lakas! Magluwas kay Maraya, madamo pa sa Ilonggo athletes ang padayon nga nag-aarangka sa WVRAA 2025. Tatlo ka tuig na nga asod-asod nga kampyon sa high jump secondary boys ang taga-Tigbawan Iloilo nga si Franklin Catera sa record nga 1.95 meters sa finals. Nalapawan siniyang iya record nga 1.8 meters sa nagligad nga tuig. Samtang bangod sa tuman kainit ka tiyempo, naka-alerto naman ang medical team sa WVRAA meet. Sa tanan sini nga mga untoward incidents preparado ang aton sini nga mga medical preparado man ang aton sini nga mga doctors and nurses no agud sini nga ma-ensure naton ang safety kag sumuman ang health and well-being no sa aton sini nga mga kabataan. As of March 6, 1:30 p.m., nagpanguna sa elementary level ang Negros Occidental nga may 52 golds. Ginasundan sang Iloilo Province nga may 42 golds, samtang ang Antique may 8 kabulawan nga medalya. Sa secondary naman, nagapanguna ang Iloilo Province nga may 76 na ka-gold medals. Second place ang Negros Occidental nga may ara sang 69 gold medals. Kag probinsya sa Aklan sa ikatlong pwesto nga may ara sang 20 gold medals. Para naman sa Para Games, nagapanguna ang Iloilo Province nga may ara sang 44 gold medals. Nagasunod ang Negros Occidental nga may 17 gold medals, kag Aklan nga may ara sang 5 kabulawan nga medalya. Sa partial unofficial medal tally sa WVRAA 2025, nagapanguna ang Iloilo Province nga may ara sang 162 gold medals. Negros Occidental nga may ara sang 138 gold medals. Aklan nga may ara sang 29 gold medals. Tay naman ang Antique kag Capiz nga may ara sang 13 gold medals. Kag Guimaras nga may ara sang 7 kabulawan nga medalya. John Sala, Western Visayas.